This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Nagsugod sa isa ka school project na tudloan sa isa ka estudyante ang mga ginikanan sa pagpananom sa ilang nga ogsaran. Karon nagapadayon pa ini bisan graduate na siya. Gin-adapt man gani isang iban nga LGU ang iyang sistema bangod dako ini nga bulig sa mga pamilya nga nangin benepisyaryo niya. Ang ilang nga istorya sa sini nga episode sang Baganihan. Sa pagluto sang laswa, nagpaindis-indis ang mga ginikanan sa Hacienda Malaga Cuenca sa Barangay Robles sa Banwa sang La Castiliana. Ang mga panakot nga utan sa ilang nga entries ang gikan mismo sa ila ogsaran. Ay, hindi magkumalit yun, ugyaman tayo. Ang cooking contest nangin pamaagi man sang anay estudyante nga si Ailak Etorsaita agud maganyat ang mga ginikanan sa ginlonsar niya nga school project, ang pagkaon sa ogsaran, isa ka advokasya nga nagatuyo nga mapahaganhagan ng gutom ilabi na sa kauman. Ako nga challenge sa pagsugod is paano sila i-invite, sir? Kaya actually, hindi na bago sa ila ang home garden. Especially nga we are in a hacienda. Galing, wala, pag sila may na-expose sa reality nga even you are in a rural area, you are really vulnerable sa food security. So sa nakita nila yung mga statistics, nasulod sa ilaw ko nga, ugali I am one of those food insecure. So this to mas naganahan pagid sila. And mas engaging, sir, yung mga, di lang, sir, mga seminar nga to, maburingan sila. I also, sir, mga quizzes, pero makagain mo sila prizes and resources, kaya, sir. Istorya ni Ailak, nakita niya ang kabudlayan sa iya mga kaingod balay sang nagpiksad to ang pandemic. Gani na paminsaran niya ang pagtudlo sa mga ginikanan angot sa urban kag backyard gardening. Especially during the pandemic, may kuwaan lang, sir, hindi na magbakal for that. Kay we have a home garden back at home. So mo ko lang, grabe kli ang epekto na sila mangutang pa to that time. Pero kawala sila sudaan kami, mamuksi na lang kami. So it's such a powerful enlightenment for me nga what if sila itudloan mo sila share silang knowledge sa ila kag kung anong impact that for them also. Nanging kaupod ni Ailak ang University of the Philippines Los Baños College of Agriculture and Food Science kag Lagrana Research and Training Station. Ginhaylo nila ang mga ginikanan sa pagtanom pinaagi sa mga seminars. Make our home gardens and help produce our own food at home and establish community seed banks later on so that we can also help our community, our neighbors, farmers. Ang Municipal Agriculture Office sa Banwa ang naghatag man sang suporta pinaagi sa libre nga mga seedlings sang mga utan kag kararuton. Makaligad man ang bulan sang Marso kag Abril, wala magdumdum si Ailak nga maglambo ang proyekto, ilabi na ang mga hardin sang 20 niya ka mga benepisyaryo. Encourage ko nga sa tupad balay ko sa mga kaupod ko man diri sa Malaga, may jutay sila nga talamnan sa ila tupad balay, magtanom man sila kay makabulig sila sa iyo. Ang ina nga pagtanom mo makabulig sa imo. Kung gusto mo yan magutan, ara dayon. Kag makasave ka pa sa money, kaya may tanom ka na mo, hindi ka na mabudlayan. Agi mo lang ng kabudlay, kaya pagtanom mo, alagaan mo man ang mga tanom mo, para mabuhi. Labi niya man naging kalipay sang mapili ang iya advokasya bilang Best Senior Project sang University of St. Lasal Mass Communications Department. Nakagraduate na bilang magna cum laude si Ailak, pero nagapabilin gihapon ang iya ginsuguran nga proyekto matapos gin-adapt ini sang local government unit. Encourage namon ang tanan nga mag-put up sang home gardens or vertical or container garden sa katagsa-tagsa ka household
kay ang home garden mas practical, environment friendly, kag makabuligid economical sa every panimalay. So makahatag sang libre nga pagkaon, barato at the same time safe para sa bilog nga pamilya. It was very heartwarming, sir, kay when I started this one, parang ang main goal ko lang is to pass. And then when I started it, later on, naman ko lang, pero nag-impact sa ila nga, katanom na sila, makita ko maglabay ko, ginabutangan nila fertilizer, ginawater nila ang plant, and maghambal sila mismo nga later on, ma-harvest na nila. So I think I was not only doing that for a project, but it's really sustaining food security. Because food is life, and I think I'm also helping them to maintain their life. Nasugda naman karon sa mga benepisyaryo ang pagtukod sang Community Seed Bank agod nga madamo pa nga mga kiingod balay nila ang mabuligan. Plano man nila nga sa dalayon masugda ng pagbaligya sa ila ma-harvest nga produkto halin sa ila og saran pakadto sa merkado. If you really reach out to them at mapakita mo sila ang problem and also propose a solution, a feasible one, nga makaya man nila, they really makagat sila, sir, sa imo nga advocacy. Ang simple nga school project amo man karon ang nagahatag inspirasyon sa Dayailak kag sa mga benepisyaryo nga maghandom. Napamatud-an man nila nga indi sa kadakuon sang duta kag edad ang pagtanom agod indi magutom. Despite everything, the technological advances, we really go back to the basic, to the power of agriculture. Especially that pandemic highlighted that one. Nga sa mula na ta i-resort ang people din in resort. Kung wala na ta hindi na makagwa din resort, agriculture. For ornamental plants, medicinal plants, for food actually. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kung ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.